Ay kanugon, Department of Health Region 6 ginkumpirmar nga may mga COVID-19 vaccine sa rehiyon nga naglagpas na ang shelf life. Mga nasambit nga bakuna wala na magamit sunod sa DOH-6. Inang gintutukan ni John Sala live. John? Adrian, Zen, wala pa matumod sang DOH-6 kung ano kadamo ang mga COVID-19 vaccines nga naglampas na sa ilang shelf life. Apang pasalig sang ahensya nga antes ini gamiton liwat, ginasiguro anay nila nga safe kag sarang pa ini sa gihapon nga magamit antes nga itublok liwat sa publiko. Sa nagsugod ng pandemya dala sa COVID-19, halos tanan ang nagahulat sa bakuna. Ang mga local government unit nagapauna-una pa para makaprocure sa mga bakuna agud masiguro nga tanan ang protektado batok sa COVID-19. Apang subong, mas mataas na ang supply sa COVID-19 vaccine kumpara sa mga luyag nga magpabakuna. Bangod sinigin kumpirmara sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development nga may yara sa mga wastage sa COVID-19 vaccine sa rehiyon sa East. Sino kay Dr. Bea Camille Natalaray, spokesperson sa DOH-6, may mga bakuna na nga gin-isolate bangod hindi na ma-expand ang ila shelf life. We have recalled naman tanan nga mga lot numbers nga wala extension ang ilang shelf life. We have those vaccines na we have no extension na sang shelf life and considered na sila nga expired. And these vaccines are recalled na or removed na from the storage with the proper label kag pag-store sang aton nga mga bakuna and be part of our reverse logistic. Ginpangayuan na sang paatag ang mga LGU kung ano ang kabagdanan kung nga wala na usar ang mga bakuna kag nagkala-expire na lang. Wala pa sang pinal nga datos sa DOH Western Visayas CHD kung pila ka porsyento sang bakuna ang wala na napuslan. Ginpasiguro naman ni Dr. Natalaray nga hugot nila ginatutukan ang mga nabilin pa nga bakuna nga malapit na ma-expire. Agod gilayon nga pangayuan sang extension sang shelf life sini gikan sa manufacturers sang vaccines. Kag ginapaidalo man sa assessment sang Food and Drugs Administration o kun FDA. However, may mga vaccines kita that's still waiting for the EUA extension sang shelf life based man ginhulat naton ang studies sang aton nga mga manufacturers kung effective pa sila or same unchanged quality and content. Zen, ginabisuhan naman sa DOH-6 ang mga local vaccination operation center nga i-quarantine anay ang mga bakuna nga nag-expire na samtang ginahulat pa ang extension sang EUA o emergency use authorization sang mga ini. Pananglit nga hindi na gid maaprubahan ang extension, galayon man ini nga ginabalik sa National Vaccination Operation Center. Zen? Madamo nga salamat, John Sala.